Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka nga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Kulayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan. Damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, dula na dayo ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka. Para healthy ang tiyan, mag-Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabaka sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Gala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batong sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man, no? Siling sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko, no? Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kay sang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay. Happy kanunay. DTX 500. Masaligan. Epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan. DTX 500. E3 Bio with Physio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas sapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan. Tungod sa D3 Bio, amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumal sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. K5 News FM. Championing the live
lives of the Filipino. Wow! May puso! Nagsimula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang News Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, oras sa Pilipinas, 1:07 na sa hapon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga
ka K5, taus puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Good afternoon, mga maninoy kag maninay. Welcome naman sa isa ka edisyon sang Secret Memories. Nari lamang sa inyong kampiyon nga estasyon, ang number 1 FM station sa Iloilo, K5 News FM. Subong nga Lunes nga hapon, mga maninoy kag maninay, temporaryo anay kita nga nagtalo sa inyong maninay sa kahanginan. So upon nyo ang inyong ihada Janjan. Nagpulo pa lang way anay ang inyong maninay. Lainggid ko no ang iyang pamatsagan. So kinanglan yung anay mag-rest. Sige, si ihada Janjan ang inyong magkaupod mga maninoy kag maninay until 2:30 subong nga hapon. Magasaysay sa inyo sang isa naman ka pinasahi nga istorya sa patag sang paghigugma. So din nyo ako mga maninoy kag maninay, ano naman ayhan nga istorya ang aton karon mabatian sa aton drama Pinanid sang Gugma ukon The Pages of Love. Isa ka oras kag tunga kita nga mag-updanay mga maninoy kag maninay, so stay put. Magplastar na dira no kag of course magpamati kay ihada Janjan. Si ihada Janjan na dula sang duha ka semana. Ti syempre mabawi kita no. So upod nyo ako kang Friday, upod nyo pagit ako sang Lunes kag magakita ay kita gyapon sa sunod naman nga Friday mga maninoy kag maninay. Hidlaw gid si ihada Janjan, si hamba ni maninay mani timing lang rest kita anay. Ara man si ihada Janjan, for sure na hidlaw gid siya nga magprograma. Tiupo nyo ako mga maninaw ay kag maninay until 2:30. Live na live kita sa aton nga Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. And of course, mabatian man kita sa lilisuan sang mga inyo radyo sa 88.7. Sa mga FM dial ninyo dira. So, hindi magbuya, no? Hindi na magliso-liso sang radyo. Stay tuned kay ihada Janjan. Kay istorya naman, karon sa paghigugma ang aton nga istoryahan. Kagug kamo man, mga maninoy kag maninay, ang may mga shoutouts dira.
May mga luyag tamyawon, may mga ginasaulog nga okasyon, birthday, anniversaries, mansaries, o kung ano man dira, paninigid mag-comment sa itong Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. O kung pwede man ka mo mag-text, magtawag sa itong hotline, ang 0999-807-1909. Again, 0999-807-1909. Kamusta dira ang mga maninoy kag maninay naton nga nag-enjoy sang long weekend? Nakapahuway-huway na bala? Nakakuha na sang buwilo para sa subong nga semana? Timing lang na subong June 9, Monday, pagka June 12, Thursday, holiday naman. Pagbalik, Friday, pagka 15, pagka Friday, galit, sweldo na kay ang 15. Domingo ba? Timing gawa ba? Medyo may tulutaw-hay ang subong nga semana. Duha ka double pay ba? Holiday daan sang Friday, no? Sa celebration sang Adaladha. Kag this coming Thursday, holiday man. Sa pag-commemorate naton sang aton nga Independence Day. Malawig-lawig nga pahuway sa itong mga maninoy kag maninay. So far, kamusta na mga maninoy kag maninay? Yan na kita sa tunga-tunga sa tuig sang 2025. No? Do kasan o lang, balik eskwela naman mga maninoy kag maninay because right now, June 9, nag-umpisa na ang Brigada Eskwela. Pagka next Monday, mabalik naman kita sa aton nga balik eskwela naman ang aton nga mga chikiti kag aton nga mga estudyante. Subong ni mga maninoy kag maninay, mabakal ni ang or ano damo naman ni ang makita nimo sa aton nga mga downtown areas o kun sa mga baliligaan bala naka-display nga mga notebooks, mga ballpens and other school supplies. Di ba kita basta mga muni nga mga season mga maninoy kag maninay no excited kita nga syempre bag-o naman nga klase, bag-o naman nga sapatos, bag-o naman nga bag kag of course mapili-pili isang mga notebooks nga mga design. Exciting get every first day of school kag of course kung kamo bag-o naman nga classmate, introduce yourself, na bala nga mga nakakamiss during time nga naga-eskwela pa kita. So, as cliche at it sound, no, mga maninoy kag maninay, matanda naton. Sang una, kita pa na ang ginahambalan nga i-enjoy mo gid ang tiyempo samtang ikaw ang nag-eskwela pa. Subong mahamba naman kita sa mga kabataan, sa mga younger generation nga tuod-tuod, i-enjoy nyo gid anay ang back to school, ang mga first day of school nga mga experiences, ang bonding with classmates kay once kay nga makagraduate na kamo, pangitaon nyo gid ang amuna nga feeling. Sa una ang problemahan mo pa assignment, din ka makuha sang papel, way gaagi imo nga ballpen, kung wala ka siyang sharpener o kung eraser, ay subong yala na gid siya. Paminsaron mo lang, napanumdo mo lang sa una kada semana, may gina-expect ka nga allowance. Muna ka nami isang life as a student. Favorite na nga experience every first day of school ang bago ang bag, bago ang uniform, may pencil case, di ba lang? So mga muni nga mga moments, mga ihado-ihada. Mga kaparehong ihado-ihada ni Ihada Janjan. Mga mga unforgettable experience no, during the balik eskwela season. Pero kita yati syempre dugay na nga nakagraduate kita, so ano na nato ihambal naton sa mga nag-eskwela nga i-enjoy nyo gid samtang kamo pa ang nag-eskwela. Pero iba niya ang mga ang mga elementary hasta high school mabalik eskwela, pero ang iba niya no nga sa mga kolehiyo wala pa yang graduation, pareho sa aton upod kay K5 Alira mag-graduate pa lang sa June 13, di ba? So
congratulations kay K5 Alira. Na-complete niya ang iyang bachelor's degree in journalism. Mato, gana si K5 Alira sa June 13. Tags tanan man no, nga mga college graduates naton nga mag-graduate sa tuig 2025, panginbulahan sa inyo tanan-tanan. Na paid off na ang inyong hard work for 4 years. Matapos ang inyong ginkuha nga kurso. Satisfying nga makakuha nga magsaka sa stage with your toga and diploma. Subong man, ginatamayo nato ng aton nga mga maninoy kag maninay nga nag-upload sa aton Facebook Live sa K5 News FM Iloilo 88.7. Always gid nakasuporta. Aton nga mga taxi patrollers nga nagalibot-libot sa syudad sa Iloilo sa karon. Kaupod man ang aton nga WVTC sa mga passenger assistance sa mga pasahero kag drivers. Kamusta ang biyahe sa syudad sa Iloilo? Baw! Paghalong-halong gid sa biyahe mga ka-K5. Sa aton man mga relay stations ang kaupod subong hapon ang K5 News FM Sara. Shout out sa taga Quinto Distrito dira. Sa Bugos nga Quinto Distrito. Sa K5 News FM Pasig City, upod man naton subong ang taga Pasig City, of course, ang K3 FM Kalinog, K3 FM Yagao, K3 FM Laganes, as well as ang K3 FM or ang Short FM Dumangas. Good afternoon guys. Sa Bugos nga malabutan sang aton nga programa subong nga hapon, kaupod si Ihada Jenjen. Good afternoon man sa aton nga mga maninoy kag maninay sa aton Facebook page. Si Maninay Bings PSJ nga always gid nga nakaupod kay Ihada Jenjen. Si Maninay Azun Peneda, si Nadilin Xiaotong sa K5 News FM Pasig City. And of course, ginatamyo talang man ang taga Barangay Maasin Pasig City kag Barangay Pangi Pasig City sa Maestro kag Rio family, kay Sir Jutay Rio, kay Sir Kim Panes dira sa Pasig City. Good afternoon ged. Kay Ma'am Aisha Ahmad, good afternoon ged kay Ma'am Aisha Ahmad. And of course kay Ma'am Micah May Benedicto, good afternoon sa aton nga mga maninoy kag maninay nga upod naton sa aton Facebook Live. Please share no mga maninoy kag maninay aton nga Facebook Live sa 88.7 or sa K5 News FM Iloilo 88.7. Mabatian man kita again sa 88.7 sa lilisuan sa inyo nga mga radyo sa FM Dayan. Kaginatami na naman sa maayong hapon si Ma'am Laura Sumagaysay, si Ma'am Marie Thalia Machelina, si Sir Edgar Badbadon. Si Sir Edgar Badbadon, wala nakapabatsyag si Sir Edgar. O kamusta si Sir Edgar Badbadon? Si Sir Macjo Benavides Filoteo, kag si Ma'am Nadalyn Xiaotong, ang pagpanamyaw nagikan kay Ma'am Winifreda Sarmiento. Good afternoon man kay Sir Nonito Sumbong nga nagapamati sa aton from Barangay Magdalena Sitio, Dungkaan, Anini, Antique. Grabe, babas ko ang signal naton sa Dungkaan, Anini, Antique. Good afternoon ged sa taga Barangay Dungkaan, Anini, Probinsya sang Antique. And shout out lang sa Sumbong family sa Barangay Baldosa Zone 3, especially sa asawa ni Sir Edna or ni Sir Nonito kay Ma'am Edna Sumbong nga nakatutok man sa aton subong hapon. Good afternoon ged sa inyo mga ma'ams and sirs. Kay Ma'am Annalie Bahade, good afternoon ged kay Ma'am Annalie Bahade. Kay Sir RC Campo, good afternoon kay Sir RC Campo. And ginatamyo naton si Papa Boy, si Sir Harold, si Sir Rostom kag si Bonbon nga nagapamati samtang naga-obra kag nagapamati sa aton o kung nagahulat sa aton istorya subong nga hapon. So standby lang no sa kay Sir RC kag sa grupo ni Sir RC dira no dugay-dugay magabulos na ang aton nga drama Pinanid sang Gugma o kung The Pages of Love kaysa naman ayahan istorya ang
hatagan naton sang kabuhi subong nga hapon. So ug dinyo si Ihada Jenjan kaysa hindi lamang madugay no, magabulos na ang pinanid sang gugma ukon the pages of love. Kay Sir Mar Borca, good afternoon good kay Sir Morca dira sa may Balabago Haro, kay Maninay Maricel Baluro Kasiple dira, good afternoon good. Ay, speaking of Sir Edgar Badbadon, abi ko absent si Sir Edgar Badbadon, wala gali-ara lang sa idalo mang iya comment. Good afternoon kay Sir Edgar Badbadon, ginatami naman ang bugos nga K5 News FM Pasay City. Kay Ma'am Bings, kay Ma'am Nadeline Shautong, kay Ma'am Ellen Rose Daanon, kay Sir Von Sapio, kay Sir Joel Gonzales. Kag sa tanan-tanan niya nagatutok sa K5 News FM Iloilo. Dito basko kuno ang signal sa may barangay Dungkaan anini anti kay apisar nga maulan. Kamusta no ang sitwasyon sa panahon dira mga ka K5 sa inyo nga mga tagsa-tagsa ka lugar ba? Diri sa Iloilo City do hindi mo mapaktan kay inasang aga do matupa ang ulan. Subong naman do tagiti ang init. Well, I don't know no kung kamusta ang sitwasyon kay do nagtupa-tupa kay ina ang talithi mga maninoy kag maninay. So always protect yourself, magdala sang payong as well as man protektahan ang aton nga immune system, mag-inom sang D3 Bio kag mighty ni Dr. Miluy. Agod nga protektado ang aton nga ikaayong lawas batok sa mga ubo, hilanat, sipon, dala sang maulanon nga tiyempo. Siga mga maninoy kag maninay nakapwesto na bala kay sa hindi lamang madugay magabulos ng aton nga istorya sa aton drama pinanid sang gugma ukon the pages of love, istorya ni Nicolas ang aton nga mabatian. So speaking of mga graduating student, si Nicolas man ang isa ka graduating student. Pigado gid apang nagatinguha nga makatapos sang iya nga pag-eskwela. Tanan ginahimo sang ginikanan ni Nicolas nga mapatapos siya. Sang nagahilapit na graduate si Nick o kung si Nicolas, lubos ang kalipay sang iya nga mga ginikanan. Pero may isa ka problema nga na-encounter si Nicolas. Siyempre, si Nicolas ang may girlfriend kag napabusong niya ini. Gusto sang mga ginikanan sini nga pakaslan niya ang iya nga girlfriend. Kag sa karon nagalubog ang ulo ni Nick kung paano niya i-handle ang among sitwasyon. So mga maninoy kag maninay, standby ka mo no, ululupod naton nga pamatian ang istorya ni Nicolas kag kung paano niya na-overcome ang iya nga sitwasyon. Karon sa pagbalik naton mga maninoy kag maninay sa second portion sang aton nga programa, pwede gid mo makahatag sa inyong suggestion, advice sa sitwasyon ni Nicolas. So mga maninoy kag maninay, standby pangita na sang komportable nga lugar bangod nga ululupod kita magabulos na ang istorya ni Nicolas aton drama pinanid sang gugma o kun the pages of love. Secret Memories. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Wala ko labot sa imo mga naglilikat. Kung sino ka kag ano ka man. Ang importante sa mga palangka ta ka. At tubangon kong mga pagtilaw. Nga kaupod ka. Imagine me without you. I've been lost and so confused. Hindi pwede nga mangin kita nga duha. Hindi pwede nga kita tubtubsan o. Wala sang bisan sino nga makaagaw sa imo sa akon.
Bisan pa ang asawa mo. Ginapangako ko, ikaw lang ang babae sa kabuhi ko. We've come so far to leave it all behind. I wonder why. Lauman ko gidang pangako mong ina. Tungod ikaw lang ang lalaki sa kabuhi ko. Ginahigugma ko gid ikaw. Kag ginahigugma ko man ikaw. My love, please stay. You and I. Ang tagsa katinuga may kasaysayan sa paghigugma. Kapaslawan, kadalagan, kasakit man o kun kalipay. Mga pinani sang gugma. The pages of love. Isa ka palatuntunan nga magahatag sa inyo sang kalingawan, inspirasyon, kag pagtulunan. Mga pinani sang gugma. The pages of love. Ang ini nga produksyon ginadulot sa inyo sang K5 News FM, Ilonggo Drama Production Center. Mga pinani sang gugma. The pages of love. We'll stay in love this way no matter what they say. Kamusta kamo mga pinalangga namon nga mga tagpalamati? Karon nga hapon, isa naman kakasaysayan sa paghigugma ang amon paghahatagan sang kabuhi diri sa mga pinanid sang gugma. The Pages of Love. Subo nga adlaw, ang kasaysayan nga hatagan naton sang kabuhi naghalin kay Nicolas kag ang magadala amo si EJ Liva. Anak, ari pasensya halang niya. Tay. Si nanay mo aga pa siya nangita sang lubrahon kay basi pa lang may mapaobra sa iya. Ano abi kay wala pa ko nag-ayo Mayo naman akong mag-ayo ko kay dako-dako ang matag namo ni nanay mo sa imo. Tay. Hindi ka magabala ka, tay. May katapusan ng tanan ngayon eh. Nicolas? Sige lang, tay. Nagadala man ako bugas. Kag sudan man lang ang ginabakal ko dito. Ay, oo man gani. Pero ang mga alamutan mo yan sa eskwelahan, paano na lang? Si tatay bala mo. Alam niya tayong anak mo, tay. Scholar gani, bay? Kamulan na galing. Abi mo bala anak? Nagpasalamat din kami ni nanay mo. Nga ginbugayan ka sang kaalam sang mahal nga Ginoo. Oo, tay. Kagang kaalam nga ini, tay. Nga ginhatag sakon. Gamiton ko ginin sa husto, tay. Kung makatapos na ako sa pagtuon ko, tay. Basta anak, makita ka lang namon nga nagasaka sa stage, kag nagabaton sang diploma mo, ay kami ni nanay mo, amo na sigurong pinakamalipayon sa bilog nga kalibutan. Tay, salamat gid sa inyo ni nanay, ha. Nga wala untat ang pagsuporta sa akon. Salamat gid, tay. Nicolas?
Nicolas, busy ka? Kuan. Hindi kin man masyado. Nga man, Miles. Birthday ni Mika subong. Kag-invited ta. Kuan. Ano abi kay may klase man kita eh. Nano ka man imo, Nicolas man? Ang klase, adlaw-adlaw na iya. Pero ang birthday, once a year lang na. Miles? Stress na tayo permi sa klase ta. Abi mo party-party taya Kag isa pa, di bala, crush na crush mo si Mika. Di kundi ano pa nahulat mo? Timing, gid. Ano? Pero, kuan. Wala na sang pero-pero Sige na, himos na da. Wait ka ha. Abi, enjoy lang. Kahibalo na ko kung anong unod sang utok mo. Ang klase tagid, no? Abi, kalimti na, anay, Ano ka man imo yaman? Enjoy! Sige na bala. Aryo, shot na para madulang kulba mo. Kung ano gid man karon, ako bahala sa imo, Relax and enjoy lang, okay? Miles? Sige na! Hi, guys! Kamusta ka mo dire? Friendship! Okay, katama. And happy birthday! Thank you. Nicolas, okay ka lang? Kuan. Okay na ako. Happy birthday, Mika. Thank you. Dali ka mo rito kita susunod. Sige, enjoy ta, guys. Sige. Kita, guys. Nicolas, nagalingin na kitang ulo ko. Amo man ako. Ano habi kay? Ginbirahan taga dinom eh. Kagugali. Diin ko ni ka matulog man. May korpyo nga daan sa boarding house ko eh. Ikaw bala mo? Hindi na makaduhaw? Hindi bala sa boarding house ko? Oo, matuod. Hindi doon, nanda matulog Huwag kong bala. Masi bala kong tandugon mo ko Ha? Nicolas, Miles? may salig ko bala yasay mo. Sige na. Dasiga na nga paglakat kay daka namin nagidigdaan. Miles? D3 Bio ang suplemento ko. Katas ang ubok ang sip-on, katas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio.
Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, namuling magpaniwag kay tutong at kay hintay. DTX Coffee Mix lawas na pinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline vitamin C, mulawas active pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Spore Biotic. Makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatugas sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Spore Biotics. Spore Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Spore Biotics. Kabulig sa pagtapna sang kagaw na H. pylori nga nagatugas sang ulcer. Magklinika Spore Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangon sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Ako, gid ang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Tagamuning nagapatay sa mga mikrobyo. Naginhalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Sa una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakal sa mga butika. Extend Food Superman for Men. Si
Juni taga Bacolod. Gapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark, sa tuod lang, tungod ga kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa, daw hindi na gid makaarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo, ang Extend Food Supplement for Men. Testingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligat. Epektibo. DTX 500. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanupo kag nga kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masaligat. Epektibo. DTX 500. E3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. Weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. VCO nga may D3. D3 Bio with VCO. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Hindi. Diyos ko. Ano ini? Sa dahin kami. Ngaari kami diri sa isa ka kwarto. Si Miles? Nagatupad sa akon? Hindi. Nagahublas kami nga duwa. Diyos ko. Nagako sa sakon. Hindi. Base kung may natabo sa amon nga duwa kagabi. Hindi. Miles? Nicolas? Nagahublas kita nga duwa? Miles? May natabo bala sa aton kagabi, ha? Oo. Ano abi kay ikaw eh. Kinapilit naman ko. Tianon mo kay babae man lang kuya Nicolas. Pahuyang kuya. Hindi dapat nga matabo ini. Diyos ko. Paano na lang kung magbungang ginhimo natin kagabi? Paano na lang? Ambot. Wala mo kuya makahibaloy ah. Ay ang buhaton ta Nicolas. Ano habi kay ikaw man eh? Ginhagan mo ko. Wala na tabalas ang pasulay. Mas ako pa gani ang dihado eh. Kay ti ako ang babayi.
Anak, pila na lang kabulan mag-graduate ka na. Oo, Nay. Kag ina, tungod man sa pupangninguha ninyo ni tatay. Salamat gid anak sang imo pagtinguha nga sa pihak sang kapigaduhon naton. Ikaw man nagatinguha ka gid. Ay, sus, hugali. Oh, ari oh. Pangbayad mo ni sa mga projects mo oh. Para anak oh. Nay? Sige na. Batuna na. Ginuhulam ko na sa tiya mo kay siling ko. Bayaran ko lang kung makalugar-lugar ta. Kag maayo man kinagpahulam siya. Nay? Tol, Yudi ha. Congrats sa imo nga daan, Tol. Tol? Nga? Anong ara? Ikaw bala mo. Pabu-abo ka pa. Candidates ka for cum laude. Tuot ka, Tol? Oy, sige na, Tol. Una lang ka pa. Hindi na ako magambal pa. Base kung interviewon mo ko karon kung sino nunugid sa akon. Bayan na, Tol ha. Tol? Ano na? Madaligid lang, Tol. Katarso nga tao ni ay. Pero, kung tuod gid man, salamat gid Diyos ko. Salamat gid. Amo ining lalaki nga ginasiling mo. Miles? Oo, pa. Miles? Hoy, lalaki. Wala ka sa huya, ha? Pa! Sir, ngagin sumag mo lang kong gulpihaw. Mapabo-abo ka pa! Anong ginbuhat mo sa anak ko? Ano? Sir, hindi ko ikaw mahangpan. Miles, anong butsiningon sinihan? Nicholas! Nadumduman mo pa ba lang natabo sa aton? Ha? Nagabusong ako. Kag ikaw ang amay. Ano? Kita mo gilang nga! Hoy, lalaki! Ginguba mo lang ang puturo sa anak ko. Hoy! Tindugan mong ginadala niya. Kung hindi lang mo sinang maguman mo sa akon. Tandaan mo na! Hindi matuloy na. Paano na lang ako, sir? Paano na lang ang boss damlag ko? Paano na lang ako? Nagabusong si Miles kag ako gid ang amay. Nagalibog ang ulo ko kung paano ko iniihambal sa mga ginikanan ko. Tungod ako man ang ilang pag-ekspektar sa akon. Nagpadala gid ako sang sulat sa inyong programa para nga mangayos ang laygay. Madamo gid nga salamat sa paghatag ninyo kabuhi sa akon sulat. Ang tagpadala, Nicholas.
Mga abyan, amo ato ang kasaysayan nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa mga pinanid sang gugma. The pages of love. Ginsulat kag sa direksyon ni Melvin Flores Plutinia. Recording engineer Noli Aparicio. Musical score Michael Tabaki Jr. Special sound effects Chester John Veronque. Bugal na ginadulot sa inyo sang K5 News FM. Ilonggo Drama Production Center. Ang kampyon na istasyon. Istasyon K5 News FM. D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. O weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. Bugana sang caprylic acid ang extra virgin coconut oil nga yara sa D3 Bio. Ini isa ka makusog nga anti-fungal agent. Tikas pa. Kas pa dala. Tas may pabutangan mo lang. Kas pa. Ang skin disease na. Mga kuko nga, doon di maayong patuloy lang. UTI, no? Kung ang kusang imo nga UTI, especially sa mga babae, is fungi, kaangay sang yeast infection or ining gitawag candida infection. Inom gid D3 Bio, dako ginaya makabulig gid ang D3 Bio sa pagpatay sa mga fungi sa imo nga mga urinary tract. Bangod ginatunaw sini ang cell membrane sang iya nga mga hyphae, no? Kaya ginasuportahan ni D3 Bio ang mga microflora sang imo nga flowers para ma-maintain ang desired pH acidity sang sini kag ma-maintain ang hamot sina. D3 Bio with Physio. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumagos ang D3 Bio, ang pilas ko, dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mabakal sa mga butika. Ang bulak. Yes. Luksa. Bulaklak, ang bulaklak. Sa buhay ay kailangan. Bubuka ang bulaklak. So sa hilanat Sir JP, sipon kag ubo, amo ning simptomas ang ginatawag trangkaso. Ini ang nagapamatuod nga nagatrabaho ang imong immune system, no? Apang kung masobrahan sa reaksyon ang imong immune system, mahulog ini sa cytokine storm. No, dire makabulig ang D3 Bio nga mayara sang vitamin D3 nga nagaregulate sang immune response ng imong mga white blood cells, especially ang imong T regulator cells. Subong wala mahadlok ang tao sa sa COVID. Especially kabalos la D3 Bio. D3 Bio with Physio. D3 Bio. Ako si Rosita, kapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa pagligon sang kaugatan. Nagtumar ako. Sa isa ka bulan, nabatsyagan ko ang epekto nga nagpagsiklawas. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ang D3 Bio makabulig sa madasig nga pag-ayo sa mga pilas. Ilabi na kung ikaw ang may mataas nga blood sugar levels, dugay mag-ayo na. Pero kung D3 Bio ka, dasig mo ang pawan. Luwas sa ginapataas sang lauric acid. Ngayara sa D3 Bio ang imo nga insulin sensitivity para hindi na magtaas ang imo nga blood sugar. Ginpaamanan pa ini sang D3 or vitamin D3 nga nag-stimulate sang imo nga mga macrophages, neutrophils kag monocyte para tiluan ang pilas
batok sa kagaw kay iban pa nga mga wound debris. Kag ang vitamin D3 Sir JP nga yara sa D3 Bio no, makabulig gid sa pag-repair sang mga damaged tissue sa lawas. Kay bangod nagatapik ini sa vitamin D receptor sang collagen para makayo ang guba nga parte sang tissues sa imo nga lawas hilabi na sa mga damaged organs no, kag mga pilas sa panit. Economic gid ang D3 Bio no, pilas-pilas ka. Di pagyapon mo inom D3 Bio, perdi gid ka mo. So amo na mabintaha nga pala inom ka D3 Bio adlaw-adlaw. Bago nag-discuss ka mo kuno nga ang babae flower, ang hardinero nag-chat. Niya sa Wibis la ko makadto kay kapamunyag pa ko sa mga flowers. Actually, why na siya ga-garden eh. Ginapang galbot yung lang ang flower. Kag ginahimo ya bouquet. D3 Bio with Physio. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Health News. D3 Bio. D3 Bio. D3 Bio. Ako si Karen. Kadamo gid sang akon hair fall. Indi manami ang akon nga kutis. Nagtry ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 yung may Physio. Ang Physio yung may D3. D3 Bio. Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Diagnose ako nga may kidney stone. Dako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Physio. Ang Physio yung may D3. Mga butika. Para sa matino nga dugo. DTX 500. Para sa healthy nga tayo. DTX 500. Ang DTX 500. Ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay. Happy kanunay. DTX 500. Masaligat. Epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo. DTX 500. Masamit ka bala ang gina-allergy. DTX 500. Ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligat. DTX 500. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa K5 News FM Iloilo, oras sa Pilipinas, 2:01 na sa hapon. Welcome back mga maninoy kag maninay. Nabatean na naton ang istorya ni Nicolas aton drama Pinanid sang Gugma ukon The Pages of Love. Sa may mga luyag i-advise sa nangin istorya ni Sir Nick sa aton drama, pwede gid ka mo makatawag sa aton hotline ang 0999-807-1909. Again, pwede gid ka mo makatawag sa aton hotline 0999-807-1909. O kung pwede naman, i-comment sa aton Facebook page, ang K5 News of Iloilo 88.7. Again, live man kita sa aton Facebook page, K5 News of Iloilo 88.7. Ang istorya ni... Ang istorya ni Sir Nicolas, ang hindi na bago, no? May mga kilala kita nga same situation ang natabo sa ila, yet nakita man naton how they overcome it, kung paano nila ginbaton ang ilang nangin sitwasyon.
But before that, mga maninoy kag maninay, before yung maghatag si Hada Janjan sa iyang advice abi sa istorya ni Nicolas, mayara kita sa aton nga labing una nga caller subong nga hapon. Good afternoon, Ged, sa aton nga caller sa piyak nga linya. Hello, good afternoon. Good afternoon. Yes, hello, good afternoon. Si Neto Losada nagli sa Barangay Quezon. Si Sir, come again, sir? Neto Losada. Si Sir Nonito Losada. Oo. Sir, pwede mo mahinaan ang imong monitor, sir, kay naga-feedback ito nagasunod on air. Sige. Okay. Okay na? Yeah, sige. Perfect. Good kayo na namin ginimo nga sulod on air, sir. Sige, Sir Nonito, ano ang imo nga abi ma-advise sa mga hapon sa nangin istorya ni Sir Nicolas, Sir Nonito? Una, mayong hapon sa kay Sinder nato ni Toto Nicolas. Sa imo to, hindi ka magpanik. Ato bangon mina. Maging mga pagon ka, mga pagtiraw lang ina nga nagabot sa aton nga pagpambuhi. Dapat patubangon gid taga mangin mapagon kita sa mga butang mo na. Una-una to Nicolas, ato bangon gid yung mga ginikanan. Kita balaw masiya. Amo na mata ko isugid mo siya ang tanan-tanan nga nagkabo nga sa itong time. Amo nang ipaintindi mo siya mga ginikanan, hindi nga siling nga mula na ang problema, nakapabusong ka. Mangin sa vlog ba ina sa imong sa subong, kay ti cum laude ka na, ipadayon mo si Japon. Hindi ina balabag kung man ikaw sa subong. Sige. Kada istoryaon ni matong papasang yang ginpabusong to nga hindi na sila magmadali kay di naman na sa Japon madto. Paintindi mo to sa iya nga anak ko man inang ginadala sa imo nga bata, ti dapat ko man ina nga panindugan. Bisan na pa maghinabo dira kay hara na ina, natabo na ina sa mga duha, ti ato bangon namon ina kag maabot kita nga daw nga manginisa na kami sa pamilya. Ipintindi mo siya to. Agot to nga wala na sang gamo nga matabo, mangin matawhay na ang tanan kag himos ni mo kami saron. Kag siningon mo to siya nga hindi na naisubong magmadali kay may ginano pa ko asikaso pa ko para sa amon nga mismo nga ko galingon na magpamilya sa mga sunod nga uri nga mga inaglaw. Sige. Thank you so much, Gid, sa Sir Nonito, no, sa imong maunurong nga advice sa buong hapon. Grabe. Kung ako to tawag si Sir Nicolas, may dako gid nga pasalamat. Wow. Sige, Sir Nonito, imong pagpanamyaw, abi, sir, kag extra na lang kung gusto mo mag-extra, sir, sa buong hapon. Mayong hapon din si family Bison sa Banati, Kung certain and masubong kay Tolarinan, kay Nigorayan, kay Nigo Jordan, kay Inday Hazel Lazaro diyan sa Molo. Yan nga pagmurumulator kaga sa pamilya Losada kag Kabayaw di may mga hapon sa Barangay Quezon ni Hala Jenjen. Nalong di kay Hala Jenjen sa imo pagpuli. Madamo ka salamat sa tayo mga susubong. Sige. Thank you so much, Gid, Sir Nonito. Hindi ikaw yung mag-extra, sir? Hindi lang ada wala pa sa kumumoray sa gida. Nag-practice pa si Sir Nonito. Timing, gini sa sunod mo, sir, nga tawag, sir, maka-extra ka doon. Sige, Sir Nonito. Thank you so much, Gid, sa pagtawag di mo diri sa ating program. Sige, Sir Nonito. Thank you so much, Gid, kay Sir Nonito, kag sa iyang advice. Grabe, no?
ano lang si Sir Nonito, expert. Feel ko na nakarelate si Sir Nonito sa iyang mga advice, which is we completely agree no sa nangin na advice man ni Sir Nonito sa aton. Our listener from Kahigon, Banwasang Kalinog. Sa pagkabalo na do malayo na ning barangay ang Kahigon Kalinog yet abot gyapon ang signal sang K5 News FM Iloilo. Sa may dugang pa nga advice sa nangin istorya ni Sir Nicolas subong hapon, pwede gid kamo makatawag sa aton hotline ang 0999-807-1909. Again, pwede gid kamo makadial sa aton hotline ang 0999-807-1909. Sige, mayara kita sa aton nga ikaduha nga caller subong hapon. Good afternoon, gid sa aton nga kaupod sa pihak nga linya. Hello, Ihada Jenny. Mayong hapon. Yes, good afternoon. By the voice, si Sir Jordan. Yes, Ihada Jenny. Okay na ang signal. Wala na pang pinilian ang signal ko. Sige. Naka-ano dun, sir, naka-adjust na ng imong nga signal. Sige, Sir Jordan, ano ang imong abi mahambal o kung advice kay Sir Nicolas sa iyang ginapangatubang nga sitwasyon sa karon? First of all, dyan may yung hapon sino kag kay nang gili sa piyakaran niya may yung hapon man no. Ang akong advice sa iya no sa iya sitwasyon, hindi siya magpanik, hindi sa maghalok sa ginakanan kay bisan ano niya na kay natabo na wala na sa sangbon, wala na sa sangbasulon, ginhimo iya man eh. Kaya hindi man sa tanang yun kasubuha. Ano lang sa kabakod lang kag pasalamat siya sa Diyos nga pasalamat siya nga nakabata siya kag kabay pa nga mangin maayo sila kag ang pamilya sa Uliya. Amo na Ihada Jenny kag Renan sa iyo pag-advise sa Renan. Hello, Sir Jenny, mayong hapon. Ano ni, dali lang i-make sure ko anay, upod ka mo nga duha, Sir Renan, Sir Jordan? Hindi, Ihada Jenny. Ari ko diya, Ihada Jenny, sa Banwasang Barataco, Viejo, Iloilo. Ari ko diya sa may Banwasang Panate, Ihada Jenny. Ano ni, connected? Siyempre, Ihada Jenny, kay amo kitinaya ko na nagabinulig tayo, kay kulik-kulik lang. Sige, Sir Renan, Sir Renan, idiritso na lang sa imo nga advice, Sir Renan. Sige, ako nung nasa imo nga dyan may yung hapon, tungkol sa tanang-tanang nila kita mate, sa 88.75 at Emilio ko sa may Sara, no? Ay, Sir Gayko, no? Ang advice ko sa kaya, Nicolas, no? Dapat na yan napatingnan ba? Panindugan, no? Kay ginimo niya ina, no? Pwede man hada kung graduate Ihada Jenny, no? Saan amo nang matabo sa iya bala? No? Kung sa kay Miles naman, no? Okay lang man na kung hindi kaya palanggan ni Nicolas, hindi mo rin mapilit. Sa importante lang, may kinalahon na yung amayang bata, tuloy, no? Kalawain mo na nga, selektan mo na yung obligation, kaya siyempre, amang ginapanangambal na kung amo ginang nagsalir gid Ihada Jenny nga basta may alak may balak gid Ihada Jenny mo. Yes, amo gina ang pambansang tagline. Ang ano na Ihada Jenny ang tagline sa Pilipinas na nakaron. Basta may alak may balak gid. Correct gid dalan kita. Ihada Jenny, manamya kami Ihada Jenny si Jordan punaon ko. Sige ka Sir Renan. Okay, sige. Dini ako mo. First of all, Ihada Jenny, may kapapon liwat sa imo. Kaya toto nito, mayong hapon. So, hindi ko na bison to, maris ko na to. So, pag maninay-manay magkasakit na sa Sara may hapon, kay Renan, kay Ryan, kay Gabriel, kay Jonalyn, kay Manang Hazel, kay nung Jamie, sa tanang-tanang yung nagamati sa K5 News FM, Iloilo ang sa K5 News FM Sara man ang hapon niya rin din. Sige. Ano ni, duet man ang extra? Manamaya po ko Ihada Jenny. Sige. Ano na si Ihada Jenny may yung hapon?
kay Ma'am Nicole Manalek, Sir Loren, Sir Flo, Sir Bon, kay Maninay Mani, Sir Matt, Sir Ted, Sir Aaron, kay Sir Neomar de la Cruz sila. Mayong hapon siya. Kay sa guwapa ka rin sa Mintan, kay Jonalyn, tungkol sa guwapo man siyang Negros, Escalante, Negros Occidental, kay Gabriel, tungkol kay nung Jimmy, kay nung Elsa, Jim, Nonoy Divine, tungkol sa kay nang Hazel Lazaro, kay Giselle Argania, tungkol sa condolence kali sa yata dyan sa RKN Catalonia family, no? Sa may banwas ang kaniway, mayong Ponsiladra, sa condolence sila. Sa tanan-tanan nila siguro, katay ng Karen Pagalisang Takasaro, mayong hapon sila. Extra lang kami yata dyan Sige. Naging lamang sa may banwasang panati ang programang Secret Memories, kinadalo sa inyo sa Power Trio, na po na DTX 700, may PC in D3 Bio, ang antiviral and antibacterial specialist. Kita naging lamang sa may banwasang panati, ini si Kati5 Renan Paison, pupunto si Kati5 Jordan Palmares, para sa kampiyon na balita, serbisyo, publiko kagalingawan, sa Iloilo. Number 1 News FM. Kampiyon! Thank you. Yes, thank you so much Ged kay Sir Jordan kag kay Sir Renan nga tandem sa paghatag sang advice. Sa may luyag pa nga idugang again, pwede ka mo makatawag sa ton hotline ang 0999-807-1909. Again, sa may mga luyag pa idugang nga advice kay Sir Nicolas sa iyang sitwasyon na ginapangatupang sa corona. Pwede gid ka mo tawag sa ton hotline ang 0999-807-1909. So sige, after naton magkuha sang caller, no, magabasa man kita mga maninoy kag maninay sang advice ang aton diri sa comment section. Suno kay Ma'am Rose Mayra Lawan, ang hamba niya ang ma-advise ko lang, padayon lang sa gihapon sa imuhandom sa kabuhi, ilabi na gid nga may isa na ka-blessing nga nag-abot sa imo. Step by step lang, kaya mo na. Very optimistic si Ma'am Rose Mayra Lawan. Kay Sir Edgar Badbado, nahamba ni Sir Edgar Badbado naman na wala na kita sang mahimo para sa aton sender. Hindi do lang pagdugangan pa ang problema. Total tanan man ang hamba ni Sir Edgar nga batuno na lang ang tanan part sa gihapon na sang success. Maalaman si Nicolas, amuman si Miles. Nicolas, ang pag-estudyante siya ang padayon lang sa mga tinutuyo sa kabuhi kag batuno na lang ang tanan kag mangayo sang guidance salin sa aton nga mahal nga Ginoo. Normal lang na nga sa kabuhi ta mag-abot ang problema kag pangitaan ta lang sang best solution. Life is not all about problems. Muna ang ginbilin nga mensahe ni Sir Edgar Badbado. Sa liwat, sa gusto pa magtawag sa aton hotline, pwede gid sa 0999-807-1909. Sige, no, so far do wala naman kita sang caller sa bunga hapon. Magabili na si Ihada Jenjen sang iyang advice sa bunga hapon. Actually, sa nangin advice ni Sir Nonito, ni Sir Jordan, ni Sir Renan, ni Sir Edgar, kag ni Ma'am Rose, which is actually naga-agree gid ako, no, mga maninoy kag maninay. Syempre may mga instances may mga despite nga focus kita sa aton goal, for example kay Sir Nicolas nga gusto niya makagraduate kag makabulig sa iyang mapamilya, may mga unforeseen circumstances. May mga butang wala naton ginalauman nga matabo. For example, amo ni sa sitwasyon ni Sir Nicolas nga nakapabusong siya sang
iyang classmate nga si Miles. Do ginatanaw ni Sir Nicolas nga paano na lang ni ano ang iyang obrahon. Siguro ang mahamba ni ihada dyan since nga ara na no, panindigan lamang batunon ang sitwasyon. Kumbaga, gin-redirect ka lang sa imong goals. But then again, your goals is still there. Hindi na madula. And you have a lifetime to achieve a lifetime nga makabawi sa imo parents. And of course, mangin ano man ni another inspiration man nga magbakas ikaw sa kabuhi because there is another blessing na along the way. Kaga, it's not too late man, no? Does it mean nga nakapabusong ikaw o kung yes, does it mean nga nakapabusong ikaw, it's the end of the world for you? Pwede man na nga pwede man na nga tawag sini nga i-prioritize kay since nga timing lang man ano, hindi man sa timing do ka ano ba lang nag-abot siya nga graduate ka naman, pwede ka naman makapangita sang obra. Kumbaga na ano lang may mga delays lang o kung may mga minor setbacks lang sa imo. Kumbaga panumdumon mo na lang ni as another blessing. Tsaka totoo hamba ni Sir Edgar Badbadon nga pangayo ka sang guidance sa imo nga mga ginikanan, sa ginikanan mo kag sa ginikanan sang babayi o kung sa kay Miles because they know better. May maalalay sa inyo through this new chapter sang inyo nga kabuhi ang parenthood. Padayon sa gihapon ang imo nga paghandom kag pagpursigi nga makabawi sa imo nga mga ginikanan. And for sure maintindihan man na sa imo nga mga parents. So, syempre may mga unexpected lang gid nga mga bagay-bagay o kung circumstansya nga gakatabo o kung nagaabot sa aton kabuhi nga hindi naton mapaktan, but why kita sang choice but to accept it because it's either amuni ang consequences ang aton nga mga desisyon nga ginobra. Hindi ka na hindi mo na maulikdan or hindi mo na matalikdan kay ara na. But rather embrace it na lang, palanggaon kag magpursigido para sa imo nga handom kag handoman para sa imo nga pamilya kag sa bag-oman nga pamilya. Thank you so much, Ged, mga maninoy kag maninay sa pag-upod kay ihada dyan sa bunga hapon. As well as man sa paghatag sang advice sa istorya ni Sir Nicolas sa aton drama Pianid sang Gugma ukon The Pages of Love. Mga maninoy kag maninay, liwat no, hindi ka mo malipat nga magbakas sa mga produkto de kalidad ni Dr. Miluing nga mabakasa kini ka di Alternativa Medicina and Wellness Center. Ilabi na sa buong nagatupa na ang ulan. Madata naman ang ubo, hilanat kag sipon. Agud protektado ang aton nga immune system. Mabakas ang D3 Bio kag Mighty C ang mas ginpabaskog nga alkaline base nga vitamin C. Of course, perfect pair sa malamig nga tiyempo ang mainit nga kape. Kag wain na sang iban nga i-recommend si ihada dyan. But of course, ang DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, nagka-detox ka ba ang healthy nga kape ni Doc Ramiloy. Mabaka sa Klinika de Alternativa Medicina and Wellness Center sa kilid sang Robinson's Place sa Haro diri sa Iloilo City. Available man sa Pasig City, sa Banwa sang Kalinog. Kag sa mga ka-K5 naton nga always good nakatutok sa K5 News FM Iloilo, base ka muna ang sunod nga madakpan ni ka-K5 EJ Cordova para sa aton K5 ka, dakop ka, promo sang K5 News FM Iloilo. May chance nga magdaog sang DTX Coffee Mix, kag iban pa nga pa-premyo. Sa mga ka-K5, always good no nga magpamati sang K5 News FM Iloilo kag hindi na magliso-liso pa sing inyong mga radyo.
Thank you so much, Ged. Mga ka-K5 sa pagupod sa inyong hihada sa bunga hapon. Standby ka mo no kay magabulos naman ang programa ni DJ Machocolet ang Afternoon Drive. Kitay kita mga maninoy kag maninay sa bunga Biyernes naman. Same time, same station, same program. Sa kinaangdan upod sa technical site, si K5 Lauren Suliman. Ako naman ang inyong alagad. Ihada Jenjen para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalinghawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Secret Memories. K5.